Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 18 na bulan sang Enero, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton daydayon karon nga aga. Kahapon naga-monitor kita sa kapihan sa Aksyon, upod kay Aksyon Boy Duran. Daw nakakita kita kasanag yutay. Hindi pagin man sanagid. Kay manti hulaton ta kung ano pagid ang mahimo sang ginbutang General Manager sang Seneco si Attorney Danny Pontevilla. Kahapon ga monitor ako man nagatagaliog kita tagsa ka mag-abot ang bill sang Seneco. Puerte mo sa pagkadako sang balayran. Daw hindi ita maintindihan, hindi man nila maesplikar kung nga kung tagaan kanila sang kopya, hindi man mo maintindihan. Pating kinawatan, ipatong sa aton, tanan-tanan na lang. Kahapon daw medyo masanag-sanagawa ang patag ni Pontevilla, sila niya, na diskubrihan, amak mo nga sobra 40 megawatt power supply ang gina-order naton sa KIPCO. Nya taas. Kag pwede malanggali mapanubuan, kag pwede manggali kita kanegosyar, makabiding kita sa mas barato nga baklan, haga kita sustenir dito, kadako sang presyo, itungtong sa bagas ang konsumidor, gapang hakroy ang konsumidor, hamak mo nga kadako-dako sang maiban sa biling sang mga konsumidor. Tikapon sa paatag ni Pontevilla, daw maayo ini. Panilagan ta, kay daw makapian-pian ini sa palasanon sang konsumidor. May paagi man lang gali. Nga hindi naton mapaanto sobra ang konsumidor. Kadugay na sini nga problema, kadugay na singgitan sang konsumidor. Nya maluoy magamo ano ini nga klase panukot daw gasulubrana, hindi na maintindihan. Kataas perte ang balayran. Diaryo na diskubrihan, pwede malanggali mapanubo, kag pwede makita ka negosyar sa iban.
pwede man kita kabiding sang mas manubo para sa konsumidor nga hindi mataman. Hindi mataman sang patong sang perte kadako nga balayran sa Sineco. Maayo ini, panilagan ta, kag maayo opdan ta ang programa ni Attorney Danny Pontevilla kon para ini sa kabilugan sa konsumidor. Sini nga bagay base kon makasiling kita nga daw medyo malapit-lapit nga membro kita sang kooperatiba. Kaya nagliligad to mga gapungko daw kooperatiba ko no, membro kita, niya ko daw wala man. Daw hindi mangani mabatian ng konsumidor, ti subong daw pila ka mga sektor ang pwede paintrahon kung may mga pila ka mga argumento nga dapat tambalan angot sa Sineco. Kabay pa, nga magkulokambyo man, kabay pa sinin tuig 2021, makagulo ginhawa man kita, nga hindi gahawa-hawang ginhawa mo, tagsa ka mag-abot ang biling sang Sineco. Base kon ang lubad sa problema, kung may aragid ba ang problema, kay nakita naton do may aragid, nga daw hindi amo, nga nagakatabo dira sa Sineco, kabay pa matagaan ini, sang katapusan, matagaan alibyo ni Pontevilla. Tiga laom kita. Sir, Torne, morning base kon ikaw pa malang ang makahatag sang sabat sining problema sang konsumidor. Madugay na nga tinuig nga antos sang konsumidor. Kabay pa matagaan ini sabat kag matagaan lubad sining pagpungko sang bag-o nga general manager. Sige panilagan ta. Kung maayo ang performance, ti kundi iduso tagid nga dapat magapabilin siya general manager sang Sineco kon matukiban ang mga kalamalamahan sa among kooperatiba. Sige sira, waswasi sila kay dipinsahan ta. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 39. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon.
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kita pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Expose ni Senador Ping Lacson. Ini balantayan kag dapat ini tulutunan naton kay siling ni Senador Ping Lacson nya dako ang posibilidad nga may korupsyon sa pagbakal sang gobyerno sang bakuna sang Sinovac nga aman. Nya lang tawa bala kadako sang diferensya sa presyo sang bakuna sa Pilipinas kag sa iban nga pungsod. Diin ini nakuha nga impormasyon sang senador. Suno kay Senador Lacson ang impormasyon nakita kag nakuha niya sa news article sang Bangkok Post na napitsahan Enero 16. Anong nabutang dito sa Bangkok? Siling niya ang Sinovac nga ni nagabaro lang sang $5 sa kada dos. Pero ang presyo sini sa Pilipinas nagdangat sa $38 o kung masubra 1,800 pesos na kadako-dako sang diferensya. Tinga nga idusogid kagkuhaon sang gobyerno nga perti kadako-dako sang presyo ikumparar sa presyo sa iban nga pungsod. Kadagapakita sa figura gikan sa World Health Organization kag sa mga manufacturer mismo nga ang presyo sa isa ka dos ang Sinovac ara lang sa $5. Nya tiing baklo naton sa puerte kamahal nga presyo. Tisiling sa senador nya may ano ang sa likod sining bakuna nga ni nga barato lang sa iban nga pungsod, baklon mahal sang pungsod Pilipinas. Kag daw ginadusogid sang gobyerno suno kay Senador Ping Lacson daw klaro nga may korupsyon. Aligasyon ina sa senador. Di kon mamangkot ang aton mga kauturan, lantawan yung presyo. Ikumparar sa iban, lantawan yung presyo. Ngagin balhag dito sa Bangkok ikumparar sa presyo nga baklon sa pungsod Pilipinas. Mind you, ngagibakal sini,
people's money. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasai 47. Mabalik kami pagkatapos ini. Madamo na sa aton mga kasimanwa ang nautdan sa tiil bangus. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Kot kita kahapon, may jutay nga pagkabalaka. Of course, may jutay nga kakulba ang report dito sa Norway nga 23 ang napatay nga mga senior citizen pagkatapos bakunahan. Di kung ikaw senior citizen, di ka kulbaan? Natural kulbaan kay kami nga mga senior citizen magamuni nga plastada niya kayuhon tagini. Ay 23 ang nagkalamatay tinuslukan sang Pfizer. Kinahanglan ipatag sang World Health Organization kag sa aton departamento sang ikaayong lawas. Ano ang matabo kung bakunahan ka? Dapat ipatag nila. Pwede bala bakunahan ang may mga high blood? Pwede bala bakunahan ang may mga diabetes? Pwede bala bakunahan ang may ginaangkon nga balatian? Kaya ang nagapanguna sa listahan, senior citizen mo, di mag-amuni nga tinuslukan to kumatuod, 23 nagkalamatay ito,
nga senior citizen nga ginbakunahan, timbilog nga kalibutan ni kulbaan. Ang mga senior citizen, imbes nga nakaraya na niya, hop, dali lang. 23 ang patay, mamudlay na nga mangin ika-24 kita. Ti Manilag ni, ang mga senior citizen. Amo na, mas temprano pagwao na nga daan, sini nag-imbento sini sang mga bakuna. Ano nga mga balatian ang ara sa tao, bisan hindi ka senior citizen, nga hindi dapat makunahan kay basi mapatay katulad sining 23. Kung may blood ka, pwede bla? Kung may mga balatian ka ginauptan sa lawas, pwede gyapon bakunahan, i-explicar nyo na. Para hindi kulbaan ang tao Hamak mo nga balita ni lumupok ni kapon, sos, ang bilog nga kalibutan, bumatsyag ka kulba. Milyon nga daan ng senior citizen kag sila pa, ang ginapauna kay kinanglanon bakunahan, pero mag-amoning problema ni nga 23 ang nagkalapugday, por Dios, por Santo, hindi ka kulbaan sini. Amo na nga, dapat anay ipatag ini, kag dapat subong na, now na, ipatag nyo. Anong reaksyon sini? Ano ang matabo sini? Sa mga senior citizen nga dapat bakunahan. Ang tanan bala pwede, bisan may balatian, ipatag nyo na. Iban to na patay si nervyos to. Wala takabalo kung anong balatian sa mga senior citizen dito nga nagkalamatay sila sa pagpabakuna. So kabay pa, ang pasalig man dayon, gulpe man, reaksyon dayon. Ang pungsod Pilipinas, kung pamatian takapon, si Carlito Galvez Jr., ang vaccine czar sang Pilipinas, yan hindi na matabo sa pungsod Pilipinas. Kurik man gani. Ipasiguro kabuhi ka tao na, hindi na nimo na mauli. Patagi kami anay. Ini nagkalamatay, anong kabangdanan? Basi kung hindi pwede bakunahan ang senior citizen, kag kung bakunahan nyo, kag magkalamatay sa bilog kalibutan, ti milyon na sila. Gaya nga po naman ang ilang mga inadlaw, pero hindi ba nyo paggulpiha? Bahagi sa bakuna, patay ka dayon. Agi ba? Gandong pa man. Maglawig-lawig. Nakulukadlaw tala ni, pero makakululba man ay. Hamak mo kung gaedad kay mo, sobra 60, di mo labot pa ko ni Dubinta. Pagtuslok sa mo, puti na yung kalimutan mo. Hindi, ipasiguro nyo man. Kabuhi mo ni sa senior citizen, yung paglawig-lawig Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang ayaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Revolte
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Hindi pwede. Tidak mo damo gini. Ang hindi mabakunahan, kadamo ang may balatian sa korason mo. Mga high blood, kadamo sa mga senior citizen nga high blood. Ang iban may mga balatian sa kidney, nakaagibla sa mga kung ano pa na nga operasyon, hindi pwede. Damo ni nga mga kautura naton ang hindi mabakunahan, bangod sining kadelikado gali. Kung bakunahan ka nga may balatian sa korason kag kidney, laban gid kipot kalimutaw mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 59 na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,